sunugan sa distrito sang Molo padayon sa gihapon sa pagbatang sang bulig, agud liwat makabangon. Samtang, mga awardees sa 5th Philippines Eco Festival nga naghalin sa St. Therese MTC Colleges, nag-courtesy call kay Mayor Jerry Triañas. Padayon nga nagaabot ang nagakalain-lain nga bulig sa mga apektado sang sunog sa West Habog-Habog kag San Juan, Molo. Sa datos sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, naglabot na sa 300 ka mga pamilya ang naapektuhan sang sunog sa nasambit nga distrito. Ang DSWD sa kooperasyon ni Senador Christopher Bongo kag Speaker Martin Romualdez nagpanguna sa pagpahapos ang distribusyon sang pinansyal nga bulig nga nagabalor 3.1 milyon ka peso. Nagdugang man sang bulig pinansyal si Congressman Jojo Ang sang Uswag Ilonggo Party List kaupod ang opisina ni Congresswoman Jamjam Baronda para sa mga nasunugan. Ang City Agriculturist Office nagpahamtang sang Uswag Agri Nursery halin sa nagkalain-lain nga mga asosasyon sang mga mangunguma nga nagpadala sang mga labas nga utan, humay kag mga darag nga manok, bulig sa pang-adlaw-adlaw nga pagkaon sang mga naapektuhan. Ang opisina naman sang Metro Pacific Iloilo Water, Metro Iloilo Water District kaupod sang JV Partners, kag Metro Iloilo Water Bulk Supply Corporation naghatag sang essential goods, towels, isa ka gatos nga water jugs kag mga supply sa nasunugan. Ang Liga ng mga Barangay sang Iloilo City nagpadala man sang donasyon nga isa ka gatos sang banig, isa ka gatos sang pillowcases, 20 nga dosena sang underwear, diapers, habol kag tuwalya. Samtang ang Social Welfare Department amo man ang padayon nga nagapreparar kag panghatag sang pamahaw, panyaga kag panyapon para sa mga biktima nga yara sa Baluarte Elementary School kag San Juan Elementary School. Nagapasalamat si Mayor Jerry Triañas sa mga bulig nga ginpalabot sa mga asosasyon, organisasyon kag mga iban pa nga sektor sang gobyerno. Gindugang man sini ang pag-finalize sang loan nga 2 kagatos nga milyon ka peso para sa pagpatindog sang low-rise buildings para sa mga informal settlers kag labi na gid sa naapektuhan. Overwhelmed gid ako sa tanan nga nagbulig sa aton nga mga fire victims, no. Ginapakita gid nga may rason gid nga tawgon ang syudad nga City of Love kay lain-lain nga mga tawo, lain-lain nga mga sektor, lain-lain nga mga organizations, hindi lang mga businessmen ang nagbulig, no. Desidido naman ang alkalde nga makabalik ang mga residente kag mapatindugan sang pabalay. Ang syudad yang aton initiative is really to formalize ang informal settlers. And ginasugdan ta na ang pagbakal sang duta sa Familia Laison. Ikaduha, nagapungko na ta sa Department of Human Settlements and Urban Development or DSUD para nga mapaobrahan na naton sa mga low-rise building ang ini nga mga fire victims, no? Sa 1.3 hectares, we're looking at total of about 8 low-rise buildings consisting of about 480 housing units. Hopefully, this will happen soon. Nagapasalamat man ko sa aton nga City Council kay na finalize na gid man ang aton loan para sa aton nga land banking sa DBP. We were able to secure a loan of 200 million para nga matamat na kita bakal duta. Padayon ang pagpadala sang bulig sang mga pumuluyo nga may dako nga tagipusoon para sa mga naapektuhan. Gani, ginkalipay gid sang mga ini ang bulig nga ginhatag para sa padayon nga pagbangon sa trahedya nga dala sang sunog. Gindayaw ni Mayor Jerry Triañas ang mga estudyante sang St. Therese MTC Colleges tungod sa nadag-an nga mga awards sa 5th Philippines Eco Festival. Ang Philippines Eco Festival amo ang isa sa pinakadako nga environmental event nga nagatabo kaupod sang National Environmental Awareness Month. Nagasentro ini sa pagpasaka sang awareness sa mga plastic wastes kag polusyon. Ini kung sa diin 8 ka mga estudyante nga nagpartisipar ang naghatag sang bugal sa syudad pamaagi sa pagdaog sang first place kag champion. Isa sa mga nakakuha sang award amo si Philip John Ibanez. During the 5th Eco Philippine Festival, I joined the I Am an Earth Warrior speech. This is a speech that highlights the problems and the solutions about the environment. And I won as champion. Si John Ivan Poral naman nagdaog as Eco Camper of the Year.
During the 5th Philippine Eco Festival, for the individual awards, I won as the Eco Camper of the Year, first place. Bali, more than 100 participants joined, and I am lucky that I am the one who got the first place as the Eco Camper of the Year. And of course, I won as the Best Papers second place problem solution paper pitch. So in these activities or contest, you need to find a problem, and of course you need to find ways on how to solve it. Si Denard Bardenas amo ang champion sa on-the-spot Eco Art Mosaic Competition. I won as the first place and in Eco Art Mosaic Competition, which more than 8 competitors coming from different schools. And here is my entry. And also, during on YWCA, which themed United for Bausi Philippines, I won as champion. And that is a national competition. Ang mga estudyante sang St. Therese MTC Colleges nagapakita lamang nga wala nagapaulihi ang mga kabataan sa syudad sang Iloilo sa national competition. Nicole Abello para sa Level Up Patrol.